komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, alas 6:07. Ang oras ginadulong sa inyo sang
Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Martes, Agosto 18, 2020. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag bisita man sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyo tabalita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon para sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Pagbalik sa repatriation sa Alizais, returning overseas of Filipinos kag OFWs, ginapreparahan na sa Negros Occidental. Libre nga COVID test kag paghatag sang shuttle service sa mga empleyado, gina-require sang DOLE kag DTI. Sa mga nagapanguna nga balita national, Senator Bong Revilla Jr. ginhingagaw dala sa hospital subong hadlaw. Retirado nga pulis patay kag napulo ang pilason sa linog sa probinsya sang Masbate. Sa aton mga nagapong nga balita international, WHO nagpahanungdom COVID-19 community transmission dapat ikonsiderar antes ang plano nga magbukas ng klase. Sa aton balita sports, sa Boston Celtics nakuha ang unang kadaragan sa best of 7 series kontra Philadelphia. Sa aton balita entertainment, mga biyan ni John Regala ginuntat ang pagbulig matapos nga wala nagakooperar ang aktor. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6, Jess. Detalye sa aton mga nagapaunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon, batok sa Sa aton mga ka-aksyon, mayong gabi sa tanan nga naga-monitor ya sa aton nga Facebook Live. So welcome kag mayong gabi dira sa inyo nga nagatutok na sa aton man nga mga idulong nga mga information diri sa subong man nga gabi sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor na sa kay Rose Guevara, good evening Aksyon an. Monitor lang ko diri live sa imo mga program. Sa rin ka nga na area, Ma'am Rose Guevara man. Sige, salamat gid. Sa kay Marilo Villar naman, good evening. Monitor man siya kuno. Kay Aksyon Papang Nixon tahom, mayong gabi Aksyon na Nixon. Sa kay Aksyon Bia Jonathan, mayong gabi Aksyon Radio. Mayong gabi man dira si mo Aksyon Bia Jonathan. So sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor, naga-update, so tutok lang kay ti idulong gid namon ang mga information man nga makuha namon sa kadaya adlaw kag ti syempre ang mga big news sa karon ang aton man nga bantayan sa pila man ka mga public affairs program sang Aksyon Radio Bacolod. Ding subo-subo sa karon do among pinakadako ang issue angod sa no, it's not an issue kay ti natural calamity atong natabo nga pag linog 6.6 magnitude ti may isang subo-subo may napatay retirado nga pulis. Pero ina ang detalye sa karon bantayan man naton sa aton nga pag pangalagad subong man nga gabi. Sakay Lawrence Harder. Good evening Aksyon and watching live from Bago City. Sige, madamo gid nga salamat sa kay Lawrence Harder nga naga-monitor dra sa syudad sang Bago. Continue lang sa pag-monitor sa pag-send man sang inyo nga mga mensahe. Greetings sa subong gabi. Sa kay Ma'am Heaven, good evening man.
Gina-check ko pa kayang ibang duga, loading pa. Sakay Jomar Ayagan. Hello, Aksyon Radio. Good evening. Good evening, mandira sa imo Sa iban pa naton, continue lang sa pagpadala. Gina-check ko man diri sa akong personal nga cellphone kay basi balaga ga-loading diri sa pihak. Ti mangita ta di sa pihak. Sa kay Momo Moises, kag kay Martin Gonzales nga nagalantaw na subong gabi. Mayong gabi kag mayo lang nga pag-monitor. Sa kay Olive Prado Gargaritano, good evening Action Ann. Watching live from Riyadh, KSA. God bless. Halong mandira sa imo kag taker always kay hindi mapaktan ang COVID-19. Wala ta kabalo, basi ubla ara lang sa tupad ta. So halong-halong gid kita always. Kag sa iban pa naton nga mga ka-action, continue lang sa pag-send sang inyo nga mga greetings. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang Balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:15, kakaroon sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginapreparahan na sa Provincial Incident Management Team o kung PIMT ang pagbalik sa repatriation sa mga locally stranded individuals o kung LSIs returning overseas sa Filipinos kag overseas sa Filipino workers halin sa Metro Manila sa Agosto 23. Suno sa wag-o nga gindesignar nga PIMT Incident Commander Zepard Gerhard Kailan, magatapos na sa Agosto 22 ang duha ka semana nga moratorium sa pagbaton sa mga LSIs, ROFs kag OFWs nga nagumpisa sa tung Agosto 8. Dugang pa ni Kailan, dako ang nabulig sa moratorium agud nga magligwa sa mga gine-quarantine ang mga quarantine facilities sa probinsya. Ang duha ka semana nga moratorium ang nabase sa resolusyon sa Regional IATF kag Regional Task Force in COVID-19 sa Western Visayas. Si Kailian nga pamuno sa Provincial Humanitarian and Response Cluster ang gindesignar ni Governor Bong Lacson bilang Incident Commander sa PIMT bulos sa nag-resign nga si Dr. Jonathan Lobaton. Ginmando sa Department of Labor and Employment o kundole kay Department of Trade and Industry nga gilayon ni paidalom sa RT-PCR test ang trabahante sa isa ka kompanya o negosyo nga nagabatsyag sang sintomas ng COVID-19 kag dapat wala sang bayad. Base sa ginpapanagod Joint Memorandum Circular No. 20-04 Series of 2020 o kun DTI and DOLE Supplemental Guidelines on Workplaces, ginplastar ang istrikto nga guidelines agad marikuan ang paglaptas ng COVID-19. Suno kay DTI Negros Occidental Head Rachel Novable, kinahanglan man nga gilayon magsira sa sulod sa 24 oras ang kompanya kung may kumpirmado nga kaso sing COVID-19 agud nga makapatigayon sang disinfection kag contact tracing. Ginmando man ang pagsuksok sang face mask kag face shield sa sulod sang establishmento. Dugong pa ni Novable, kinahanglan nga maibutang nga disinfection materials kag supply sa mga strategic areas sa sulod sang kompanya. Kalakip man sa comprehensive guidelines sa mga paghatag sa mga kompanya sa shuttle service sa mga trabahante.
Ginklaro ni Nofable nga magadepende sa aregluhanay sang tagdumalahan sang kompanya kaga trabahante ang bayad sa shuttle service. Sa iban pa nga balita lokal, ginrefer na sa Investigation Detective Management Unit akong IDMU sa Bacolod City Police Office ang reklamo nga ginpalabot sa PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group o kun IMEG angot sa ginaligar paggamit sa mga impounded nga salakyan sa Police Station 2. Sunod kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, may tagreklamo nga nakigangot sa PNP IMEG kag ginaligar nga duwa sa mga impounded nga salakyan sang istasyon ang ginaligar personal nga ginagamit sang kapulisan. Dugang pa ni Pico, nagligid niya semana nagpa-blotter ang IMEG sa Police Station 2 basiman sa reklamo nga ginpalabot sa ila. Kalayag pa ni Pico, padayon pa sa karon ang investigasyon angot sa mga aligasyon kag nagpasiguro nga mag-aagi ang tanan sa maid-id nga proseso. Na-refer na inaya sa ato nga IDMU sa ato Investigation Detective Management Unit under sa kay Sir Major Rizoma ay under niya sa amon niya ang tanan nga station. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sa katapusan nga balita lokal, ginakondenar sang Alliance of Concerned Teachers sa Negros Occidental ang pagpatay sa ilahanay o kung sa ilaanay Provincial Administrator nga si Zara Alvarez sa Barangay Mandalagan, Syudad sa Bacolod kagabi pagi sa paglutang niya. Sunod kay Gualberto Dahaw, ang Provincial Chairman sang ACT Negros, si Alvarez ang unang martiro sa ilang hanay kay ginakasubo ang natabo sa iya. Dugang pa ni Dahaw, isa ka mabuot nga persona si Alvarez kag wala sang kapasidad nga maghimo sang kalakasan kag dedikado sa pagbulig ilabi na kung edukasyon ang paghahambalan. Nagpangabay ang grupo sa otoridad nga kung mahimo mapadasigon ang investigasyon agud niya matagan sa hustisya ang kamatayon ni Alvarez. Pasiguro naman ni Dahaw nga sa piyak nga nadulaan sila sa isa ka upod ipadayon nila ang ginumpisahan bangod nga pati sila nga wala sang sala nga ginabuhat. Kami nagasubo no kag dugang sini nagakondenar sang nahimo nga isa ka brutal nga pagpatay sini sang isa ka isa ka mabuhat na tinuga no nagabulig sa iban. Ang kabahin sa pagpahayag ni Gualberto Dahaw. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:20. Sa aton mga ka-aksyon, ginapangita mo wala epektibong supplement para sa hypertension, diabetes, may kodra nga dugo, nagadulot sang nagkalain-lain ng mga sakit. Are ang aton mga nagapangunang nga balita national pagkatapos lamang sa mga ini. Dok, pa-check up ko. Like. Welcome back sa liwat sa aton man nga Facebook Live greetings sa tanan naton nga mga ka-aksyon nga continue sa pagpadalaya sang inyong mga mensahe sa subong gabi. Madamo nga salamat. Sige, diri na kita sa inyo ginpadala diri. Nga mga greetings kay wasi magsunggod. Sakay Joey Samiliano, good evening Action Radio, watching live here in La Carlota sa Hagimit La Carlota. Madamo nga salamat. Sakay ay, naglukso na itong ako niya ginabasa, how? Sa kay Helen West na, good evening man. Sa kay Macdo. Ano ganyan mo yung name? Mayong gabi, Bacolod, watching Estaca Compostela sa syudad Inisang Cebu. Sa kay Norberto Moroy Trasona,
Sa liwat aksyonan, paniog tamyaw si Kapitan Jolan Matamuros ang Barangay 2 Isabela kag si Kagawa John Plona sang Barangay 8 Isabela. Salamat. Sige, happy birthday sa kay Kapitan Jolan Matamuro sang Barangay 2 dire sa Banuasang Isabela. Sige, sa kay Inday Blaza, good evening man. May landa nga pag-monitor man sa inyo So, sige, sakay. Oo, kaya ang ako niya ginabasa, naglukso na. Sakay, Daylam or Daylami ini siya. Roma Sireritan, good evening, Aksyon Radio. Watching live here in Imos, Cavite. Sige, salamat. Sakay, Efrelin Pava Geladula or Heliadola, good evening, watching from Bago City. Sige, salamat, Ged. Sakay, Rosemary Alayon, patamyaw from Barangay Bata. Mayong gabi lang dira sa tanan nga naga-monitor sa Barangay Bata. Ilabi na kay Ma'am Rosemary Alayon. Sige, salamat, Ged. Do mahina ang aton nga mga loading sa bong. Anong nangyari ni man? Do hindi ko dali-dali mabasahan ang inyo yung mga greetings. Sige. Continue lang sa pagpadala sang inyong message. Uy, nagpamangkot si Rose Guevara. Wala ko no si Aksyon Dale Salazar. Actually, upod kami ni Aksyon Dale. Galing kay As of Now. Siya naman ang nagbulos kay Aksyon Dorel, kay Aksyon Ann. Nakabakasyon grande. Pero hoping nga magkabalik si Aksyon Dale sa Thursday. Makitaan mo na siya. Ma'am Rose Guevara. Sige, salamat, Ged, sa liwat nga pag-monitor. Sakay, Zet Alunan. Shout out ko no sa Alunan and Nansan family. Thank you. Aksyon and good evening. Sige, mayong gabi ilan dira sa family Alunan kag Nansan. Sa diin man. Sige, salamat gid Ma'am Zet Alunan sa pag monitor sa sumong iya nga gabi. May pahabol pa si Ma'am Rosemary Alayon. God bless. Sige, God bless man ikaw dira, ma'am. Kag shout out yan na lang dayon si Erica Noriel kag si Joanne nga naga-monitor man sa sumong iya nga gabi. So, sige, madamong nga salamat. Okay, do kadamo ni sang sugpon ni Norberto Moroy. Okay. Good PM, Paliog Action and Greet si Trust, Nicole, Kyle, Kagamatmat, watching from Nukido Street, La Castillana. Sa kay Mama Maria Luz, Grijaldo Makunat, good evening man. Ikaw, halong kamandra always, ma'am. Sige. Okay. Si Ma'am Zet Alunan, ara siya gali sa Hong Kong. So, standby na sa aton man nga mga items na para sa national news. Sa Aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:26, kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapangulang balita national. Gindala sa hospital si Senator Bong Revilla Jr. Inibase sa Facebook post ng iya asawa nga si Bacoor Cavite Mayor Lani Mercado Revilla. Sunod sa alkalde, nagwa sa extra examination nga nagdevelop sa pneumonia. Ang sa senador kag ang pag-isolate sa regular lamang nga pasilidad hindi na ideal para sa iya nga bana. Hiningi man sang alkalde ang pangamuyo para sa iya nga bana sa madumduman Agosto 9, 2020 sang ginanunsyo sang senador nga nagpositibo ini sa COVID-19.
Gin-confirmar naman sa Masbate Provincial Police Office nga isa ka retirado nga pulis ang napatay bangod sa magnitude 6.6 nga linog nga nagtayog sa probinsya kay Nasangaga. Ang napatay ginkilala kay retired Police Colonel Gilbert Sauro, 63 anyos, residente sa sitio Alimango, Barangay Concepcion, Banuasang, Kataingan. May napulo ka tawo ang na-record man nga nagkalapilasan bangod sa linog. Suno kay Masbate Public Information Office Chief John Bahahilog, ang mga napilasan tagapalanas ang kaiping nga Banuas sang Katangian ang lugar nga na-record ang epicenter sang linog. Sa katapusan nga balita national, ginaduso sa karon ni Senator Risa Hontiveros nga matagan sang life saver loans ang mga micro, small kag medium businesses agud nga makabulig sa mga negosyante nga maka-recover sa nadulot sang COVID-19 crisis. Nagalaom ang senador nga ilakip ini sa mga miyembro sang Kongreso sa final version sang ginaduso nga Bayanihan to Recover as One Act. Tungod nagapati si Hontiveros nga makabulig ini para maengganyo ang mga negosyante para liwat buksan ang ilang negosyo kag makabulig sa pagtibong sang ekonomiya. Sudo kay Hontiveros, ang paghatag sang life saver loans hindi lamang makabulig sa mga galastuhon pareho sang interest payment, utilities kag renta, apang makabulig sa mga negosyante para makabayad sa sweldo sang ila mga empleyado. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:28. Detalye sa aton mga nagapangunang balita international, sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Sa last na naton nga Facebook Live sa subong sa portion lang sa gyapon sa nga Aksyon Balita Evening Edition. So sige sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor continue sa kay Ma'am Maria Bella Gonzalez watching from Santa Rosa, Laguna. Good evening sa kay Dino Alec nga naga-monitor man. Kay Ma'am Leia Younger Esquivel, good evening, watching from Talisay. Stay safe always. Ikaw man dira ma'am, halong always. Sakay Marbs Alejo, good evening action on watching live from Parañaque City, Manila. God bless you and take care always. Maraming salamat. Sakay Sir Alex Fuentes, good evening sa imo action Miss Anjag. Happy Tuesday sa imo. Be safe. Ikaw man dira Sir Alex Fuentes. Mayong gabi kag halong. Sige, continue sa kuno nag-watch ho. Sige, madamog nga salamat. Okay, sa kay Sir JR Cordero, good evening. Madamog nga salamat sa pag-monitor. Sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, good evening. Good evening, Action Andaw. Good evening, mandera sa imo. Ano dang ginaprepara mo nga panyapon? Sige, continue lang sa pagpadala sa inyo nga mga mensahe and greetings kag kun may nga gaw na Action Anti ibasahon ta ina sa subong nga segment sang aton man nga pagbasa sa inyo iya nga mga ginapadala diri for our live greeting, our Facebook live greeting para sa inyo. Sakay! Sige, masaylo ko doon sa pihak naman ho. Sakay Roy Salde Trico, good evening, watching from Marina Bay Subdivision, Bago City. Sakay Narisa Yosores Escobar, good evening, Action Radio, tamiyaw ko lang ang family Escobar, watching from Cebu. Sige, salamat. Sakay Ma'am Sharilyn Oro Javier, good evening, Action and watching live. So din ka nagalantaw sa bong ma'am sa din imo nga location. Keep safe and God bless. Ikaw man dira halong always. Sakay Luel Salde, ma'am, good evening, watching from La Castellana. Greet lang ko no dayon Saldi or Salde family. Nga naga-monitor, nakatutok sa subong nga gabi. Sige, madamog nga salamat sa tanan nga nagpadala sang inyo nga mga mensahe, greetings sa subong iya nga gabi sa aton segment man diri sa Action Balita Evening Edition.
nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Una sa aksyon! Kag sa detalye sa aton balita international, ginpahanumdum sing WHO Western Pacific nga dapat ikonsiderar ang level of community transmission sing COVID-19 antes magdesisyon nga magbukas ang klase. Sa press conference, ginpahayag ni WHO Western Pacific Dr. Tamano Matsui nga dapat maging mahinalungon sa pagdesisyon ang sa pagbukas ng klase. Kag dapat hatagan pagdamod ang social interaction sa mga kabataan para sa psychosocial development. Para kay Matsoy, ang pagbukas ng klase mangin mabulay tungod sa nagapadayon nga community transmission bangod sa risgo sa outbreak. Kag sa atong balita sports, nakuha sang Boston Celtics ang unang kadalagan batok sa Philadelphia 76ers sa Game 1 sang Best of 7 series sa Eastern Conference sa score nga 109-101. Si Jason Tatum maaga nanguna sa Celtics nga may 32 ka puntos kag may 13 ka mga rebounds, samtang si Jaylen Brown ang nagdugang naman sang 29 ka puntos. Si Tatum ang nakakuha sang history matapos nga siya ang pinakahuben nga player sa kasaysayan sa ila franchise ka nakalabot sa mga score sa playoff game. Wala naman sa nahimo si Joel Embiid sang Philadelphia nga nakahimo sang 26 sa puntos kag 6 ka mga rebounds, kag si Richardson kag Alec Burks nga may taga 18 ka mga puntos. Wala nakahampang si point guard Ben Simmons para sa Philadelphia bangod sa knee injury. Kag sa aton balita entertainment, ginuntat na sa mga abyansang veteran actor nga si John Regala ang ilang pagbulig para sa pagpabulong sa aktor. Sanay Nadia Montenegro, Chucky Dragos kag Astor Amoyo amo nagabulig sa tanan nga kinahanglanon medikal sang aktor. Una diri nagdesisyon ang aktor nga magwa na sa hospital. Sa joint statement sang tatlo, ginakabig nila nga very uncooperative kag difficult individual si Regala bangod wala nagasunod sa panugyan nila kag mismo sang doktor. Ginuuntat man ang funding campaign sa aktor apang ginpasiguro sang tatlo nga ang tanan nga kwarta nga natipon magakadto sa mga future medical needs sang aktor. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:38, kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Martes, Agosto 18, 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon